sa radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Sa radyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ag mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Matuod? Matuod! Kag hindi lang ina ha. Mahimo kasi ni nga makakuha sa laragway paagi sini. Pareho sa tong pagkuha mo sang laragway sang pahina sang libro ni Padre Silvano? Oo. Ay, pwede man bala kita nga makuhaan sang laragway sina? Aba oo. Nga man. Gusto ko nga makaangkon sang laragway nga kaupod kay. Anay ka bala? Bah, nag-abrisity ka sa akon? Kagintaya mong cellphone nga inasaton? Pag-ara, makita akong nahunaton sa screen. Maisip ako hasta sa 3 ha. Maghihom ka. Ah, sige. Okay? 1, 2, 3. Nan, ara na. Mareragway na kita nga duha. Apang inalang o galing. Hindi ko ikaw mahatagan sang kopya sini. Ah, sige lang. Kay bisan paano, makaangkon ka sang bagay nga makapahanumdum sa imo sa akon. Para nga pagbalik mo sa palaabuton, hindi mo dali-dali nga malimtan dayon. Bisan wala ang laragway nga ini, imposible nga malimtan ko ikaw, Ramoncito. Tubtub sa akon pagtigulang. Sigurado nga hindi ko gid ikaw malimtan. Hindi ka madula sa akon handurawan. Ginasubuan ako magtulog sa iya. Tumahipi ako. Makita ko ang tuman nga kasubo sa iya nawang. Babalik anay kita sa payag mo ha. Kung nasaylo ko na ang mga nakasulat sa pahina sang libro, amo kag magdesisyon kita kung anong buhaton sa bulong nga nasarapuan ko. Na, ara na. Na-translate ko ng mga tinaga sa pahina sang libro. Do kadamo na gid sa mapuslanon nga imbensyon nga bagay sa palabuton ha. Tuman kadamo, Ramoncito. May mga gamit nga pwede mapabugno o mga pagkaon. Para nga hindi ini mapanos dayon. May mga gamit man nga mahimo nga makapanglaba ka. Kag may salakyan nga makalupad. Kag tungod sa pagtuon sa mga teknolohiya, nakalambot na mga tao sa bulan. Katawom sang imo paglaragway sang inyo kalibutan. Kagbisan sa akong damgo, wala ko maguna-una nga may amo sinang klase sang kalibutan. Makadalayaw gid. Kag siguro, para sa imo, daw isa ka bangungot ang pagpabilin mo diri sa nakaligan.
Nagsala ka Ramoncito. Ginaako ko. Ginbudlay na ako sang primero. Apang wala man nagdugay. Naanad man ako sa palibot ko. Kon hindi lang nga jutay na akong ginmulistya ni Padre Silvano, kag jutay na ako nga malumo sa suba, makasiling ako nga nalipay ako sa pagtinir ko diri. Isa pa, diri ko ikaw nakilala. Gani, imposible nga matawag ko ini nga bangungot. Hindi na ako gusto nga istorbohon ka sang mga pamangkot ko. Apang may isa lang ako pamangkot nga gusto ko mahimbalaan ang sabat. Ano bala ina? Sa palaabuton, hilway na bala kita sa mga katsila? Oo, hilway na kita. Wala na kita sa idalom sa pagginahom sa Espanya. Maayo naman ko na mo. Ay, ano na galing nasiling dira sa pahina sang libro? May kinahanglan pa bala kita nga buhaton? Antes naton paimnon sang bulong si Leonardo? Kinahanglan naton si Karina. Kag amo man si Leonardo. Anong buhaton naton? Kadtuan ko si Karina sa ila. Kag ikaw naman, si Leonardo. Kinahanglan makumbinser naton sila nga duha nga mag-upod sa aton. Kag diri kita makitaay sa payag mo. Ate sige, maulag kita dayon. Hindi na kita mag-usik sang tiyon. Hindi ako makahibalo kung paano ko ipatag kay Karina ang sitwasyon. Hindi ako basta na lang hambalan siya. Nga ginpainom si Leonardo sang lumay. Gani nga nalimtan niya ang tanan sa ila. Kag may panguntra na kami nga dala para buligan siya. Possible akong pinsaro ni Karina nga nagbuang na ako. Isa pa, hindi man pwede nga basta na lang namon nga ipainom kay Leonardo ang pulong. Apang hindi. May dapat pa kami nga buhaton para nga mag-epektibo gid ang bulong. Nabuta nga daan dito sa pahina sang libro nga ang dapat nga magpainom sini kay Leonardo among tinuga nga ginahigugma niya. Apang hindi lang basta-basta nga pagpainom. Dapat buhaton ini paagi sa mouth to mouth. Ay, kinahanglan ko na nga buhaton ina para mas epektibo nga makancel ang love potion. Apang kinahanglan gid bala ina? Do sa fairy tale lang ba? Mas maayos siguro kung hindi ko na lang anay pag-ihambal kay Karinang matuod. Kay mas dako ang posibilidad nga mapati siya kung kaupod ko si Ramoncito sa pagpaatag. Malapit na lang gali ako sa balay nila ni Karina. Kag makita ko siya nga nagapamuksi sa mga herbal nga tanom. Kaupod ang manghod niya. Ari na ako. Mayong aga sa inyo. Ginoong Pedro, nabatian ko nga ginupdan ka kuno ni Manong Ramoncito sa Banwa para magpalantaw sa doktor. Kung hindi pa maayong pamatjag mo, kung tani nagpabiling ka na lang anay diri sa balay. Si tatay ko bala, siya na ang pinakanami nga manugbulong diri sa Banwa. Sigurado nga mas makabulig sa imo si tatay. Sagsakay kung sino dira nga doktor. Nagapate ako si Nakara. Pero hindi man pwede nga isturbuhon ko naman siya. Tungod may trabaho siya eh. Tungod sa simple lang nga sakit sa ulo ko. Tuman ang isa ka doktor para sa ginabatsyag ko. Nga galing-ari ka? Ginduang mo bala ako? Kinakasubo ko, Kara, ha? Apang si Karinang tuyo ko eh. Apang wala ina nagakahulugan nga wala ako malipay nga nakita ka. Ginhambal mo lang ina para nga magmag-ana nga akong buot.
Pero kung nagaplano ka nga pangaluyagan si Manang, ginapandaman ko ikaw ha? Tub subong, sinong Leonardo gihapon ang ginahigugma niya? Tara? Pwede ba lang magsulod ka, anay? Basi kung may importante nga ihambal sa akon si Pedro. Pedro, pasensya ka na sa utod ko ha. Kung kaisa, nabalaka ako. Nga maabot ang adlaw. Nga mapahamak siya. Sang palawakal niya nga dila. Hindi mo kinahanglan nga magpangayos ang pasensya. Kung akong pamangkuton, mas makadalayaw ina nga pamatasan. Kung tani, ang tanan, pareho lang sa imo kalapad sang paminsaron. Ginsiling mo ka, ina? Nga ako ang kinahanglan mo? May kinahanglan ka pala sa akon? Karina, mahimo ka pala nga mag-upod sa akon pakadto sa payag ni Ramoncito? Nga aman. Anong buhato naton didto? Si Ramoncito na lang ang mapaathag sa imo pag abot naton didto. Palihog. Nagapangabay ako, Karina. Sige. Nakahangop ako. Sige ha. Madali lang. Kaisulod ko ana ining mga tanom. Mabalik lang dayon ako Sige. Mahulat ako. Maayo ka na bala? Aba, oo. Ang matuod. Wala gid man kami nagkadto sa doktor ni Ramoncito. Inalangin palibad namon nga duha kay Don Armando. Para may rason kami nga hindi mag-obra subong nga adlaw. Pwede lang bala nga ihambal mo sa akon? Hindi mo man kami siguro pag isugit kay Don Armando. Hosto ka. Pila ka daw na nga nag-absent si Ramoncito sa iya trabaho. Kag ina, tungod sa imo. Importante kagid para sa iya. Kunya ang mapunggan mo siya nga hindi magtrabaho. Karina, wala pa ako nakapasalamat sa imo sa pagtago mo sang akon ni Com. Salamat nga wala ka nagpangusisa. Kag wala mo inigin panugid-sugid sa iban. Wala man sang dapat nga pasalamatan ka sa akon. Nakahibalo ako nga may dako ka nga rason sa imo nga pagpakuno-kuno. Wala ako sa posisyon para nga magpamangkot. Kag ipalapta ang likom nga hindi naman akon. Gusto ko gihapon nga magpasalamat. Basta kung kinahanglan mo ang bulig, kag kung masarangan ko man lang, hindi ka magkahuya sa pagkadto sa akon ha. Salamat kay nakabot ka mo dayon. Nga ano gid bilang rason nga ginpakadto mo kami diri? Dali. Masulod kita dito sa payag. Sige. Si Leonardo, nagapungko sa bangko. Kag nagapos ang iya mga kamot. Kag may tabon ang iya mga mata. Kag baba. Kinahanglan mo gid bala siya nga gapuson? Wala ko sa mahimo. Bago pa lang gani kami makasulod ri kay na sa payag. Malakat na siya dayon. Kag hindi ko mahimo nga pasugtan nga matabo. Ang buot mo silingon? Gingapos mo siya? Para nga hindi siya makahalin? Ano ba lang natabo sa imo? Nga hinali lang ina nga nagsulod sa ulo mo? Mahimo ba lang magkalma ka, nay? May rason ko nga kinahanglan ko ini nga buhaton sa iya. Kilala mo ako, Karina. Hindi ko pagbuhaton ini sa iya kung wala sang madalom nga rason. Amo gani ina
Kilala ko ikaw. Kaya hindi ako makangop kung nga nga ginbuhat mo ini. Kung hindi mo ako mahatagan sang maayo nga rason, hindi mo ako mapunggan nga buyan ko si Leonardo. Nakahibalo ka bala sa mangin epekto sini sa inyo relasyon bilang mag-abyan? Magpamati ka, Karina. Ako ang tao nga hindi makahibalo maghimo-himo sang istorya o kung kabutigan. Ginasiguro ko sa imo nga hindi kabutigan ang ihambal ko. Nakahibalo ako sina. Gani palihog lang ha? Sugiri na lang ako kung bahin sa ano ang hitabo nga ini. Natukiba namon nga ginpainom ni Natasha si Leonardo sang lumay. Kag ina ang rason kung nga hinali lang siya nagbago halin pa sang nagligad niya si Mana. Kag nakakita na kami sang bulong. Para mangin epektibo ang bulong nga ini, kinahanglan nga tungdan mo ang dapat mga tungdan, Karina. Ang buot mo bala siringon? Nga lumay ang kabangdanan. Nga hinali lang siya nga nagdesisyon nga magpakalsal siya sa iban? Ang buot silingon? Nga wala niya ako malimtan? Nga wala madula ang paghigugma niya para sa akon? Nga tubtub subong, ako gihapon ang nagapanag-iyas ang kasing-kasing niya? Oo, Karina. Kag ikaw paghihapon ang ginahigugma ni Leonardo. Kag ang may sala, amo ang mga tao nga nagpainom sa iya sang lumay. Kag ikaw lang makakuha sang epekto sini. Ano ang kinahanglan nga buhaton? Kinahanglan mo nga ipainom sa iya ang unod sang vial nga ini. Pero, ang simple nga pagpainom sa iya ang buhaton mo. Dapat mo ini nga ipainom sa iya gamit ang imo mga bibig. Ha? Oo. Sa malipot nga sugilanon, kinahanglan mag-agi ang likido halin sa imo bibig. Pakadto sa iya bibig. Magabian sa dagarinyo sa pagpumati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na